Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital. Pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon! Radyo! Aksyon! Radyo! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Radyo! Luzon, Visayas, kag Mindanao, welcome na naman diri sa atong pagpangalaga diri sa inyo panatuntunan. Aksyon Night Patrol Program. Martes kita nga presentation mga ka-aksyon. Today is November 15, 2022. Mga ka-aksyon, 40 days na lang antes naman ang adlaw sang Pasko kag 47 days antes naman tuig 2023. Subong nga gabi liwat naman kita magadulong sa inyo sa pinakamabago madalagko nga mabalita nga natipon sa ato na Aksyon Unit Reporters. Ato na Aksyon Correspondent handang-handa na nga magdulong sa inyo sa mga bulubalita. Subong nga gabi may kaupod ba nato ng ato naman nga Patrol 2. Ato naman nga Navarra Patrol. Sa magdulong sa inyo sa pinakauling naman nga sitwasyon sa Nagmano sa Bacolod, pinakauling nga lakat sang panahon. Pagdulong sa mga balita nga ilan naman na saksiyan live na live. Upod nato ng puwersa ni Aksyon Zil Minardo. Back to back naman sa piloto sa patrol. Martes nga edisyon, wala nagapugday, wala man nagapugkis ang agi. Nagaisa ng pinakamatahom sa tanan, Aksyon Papang Nixon Tahom.
Padayon man ang atong ipagbantay sa pinakauling nga mga balita national, balita international, breaking news, kag flash report. Abot nato ng puwersa ni Action and Defensor Lisay sa News Center. Diri naman sa studio ay Master Control sa ito naman yung technical side. Abot nato ng puwersa ni Action Elmar Madera, kag Action Christian James Binares. Sa dili kita mo madugay mabatian man ato ng mga balita nga gidulong sa ato naman nga aksyon correspondent gikan norte padulong sur nga bahin sa probinsya sa Negros Occidental. Sa norte may kupod naton si Aksyon Nelson Pateño, upo naman dira kay Aksyon Roger Gutiba. Sa southern portion naman sa Negros Occidental may kupod naton ng puwersa ni Aksyon VJ Apasible. Sa ngalan man sa inyong regular nga anchorman sa saling kapatuntunan, Aksyon Eric Magbanwa. Talos kita temporary sa pagpangalagad sa mga gabi. Basta Martes nga desyon ko naman ang inyong alagad sa ganginan, Aksyon John Diaz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Aksyon, radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon, radyo. Kumusta na naman ang ato na lang matag palamatiya? Kumusta na ang ato naman masuki sa kanginan? Sa 61 ka mga kabaranggayan dari sa Banwa sa Bacolod, sa 71 ka mga Banwa Kagsurad sa probinsya sa Negros Occidental. Kumusta ka man dira mga kaaksyon? Kumusta ang sitwasyon sa inyong mga lugar sa inyong mga tiniyon? Manaya-naya ba lang panyampo? Dari sa Bacolod City, medyo may pulupang paang ka man nga mabatsagan, pero importanteng kalangitan naton, da wala sang pag-ulan o kung wala pag-gumguom, abi nga makita naton sa kalangitan. Amo ng Mayo, no? Kay para makaranda di ang aton nga mga kaaksyon, nga may plano nga kadtuan subong nga gabi, hindi matublag ang ila diri nga plano, hindi man maguba ang ila diri nga gusto nga matabo. Ay kalain. So mga gabi mga kaaksyon, ato naman pagalawagon dugay-dugay ang recap natin sa resulta naman sa STL. Subong man ang aton nga loto ho, abaw. Basi ka muna ang milyonaryo ko ng tagdaog. Standby ka mo dira kay aton pagalawagon dugay-dugay. Ang pinakauli mga kaaksyon nga resulta sang STL, resulta man sang loto. Ang inyong mga mensahe at taga na ito ni Nasang Igtalopangod sa dili ilamang madugay. Hindi ka mo dala magkataka mga kakson ha. Please like and share ang ato naman nga live streaming para damo kita may malambot sa mga gabi. Kung gusto mo magpa-shout out, may paksunan ikaw ay hindi magkahuya. Ibutang lang sa ato naman nga live streaming kaya ato nila pagbasahon mga kakson. Dili man sa ato nga pagpangalaga diri sa inyo palatuntunan Action Night Patrol Program. May mga birthday greetings ka mo da abaw.
swak na swak in. Pwede gid. Ibutang nanda blake ato ni natagan sang igtalupangon sa diligid lamang madugay. Crime rate sa Pilipinas so nagnubo kuno sini nga tuig. Mayo man kay ti daw wala gid man masado krimen no. Pero perti lang galing din nakbanay sang droga. Krimen niya wala gid problema kay ti nagnubo gid man ang crime stats. Paano hindi magnubo kay duwa tadaan ka tuig nga wala gagawa. Ning tao na anad nga daan magpakoribong sa sulod sang ilang nga balay. Di mayo gini nga nagnubo na it's a positive nga image no madalaya sa ato naman, di ba? Ang pag-asaw nagpandam naman kuno duha tub-tub tatlo ka bagyo ang ginalauman nga magsulod diri sa Pilipinas sini naman nga bulan sang Nobyembre. Way patato ka get over sang nga perting pag-ulanton ligad to. Subong ara na naman sa home. Sige mga kaaksyon, hindi na kita maguyang pasang panahon. This time, ibaloon din nato ng pinakauli naman nga sitwasyon sa palibot sa syudad. Ibaloon nato mga kaaksyon, ay check nato ng ato naman nga Patrol 2 na Vara Patrol with aksyon na Zil Minardo. Kamusta ang paglibot-libot nila? Din sila subong nga gabi man. Din sila nagapakuribong. Din sila nagatulutambay. Kamusta ang ilang paglibot-libot? Kabalo ko doon nakapanyapon, gini sila nga duwa temprano pa mong. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Aksyon! Night Patrol Field Reports! Action Zil, mayang gabi. Action John, good evening. Dumay ka burot tao. Brrrr. Ay, may kuros ang panyapon yung duwa ay. Dami sa amang panyapo ni Papa. Kaso galuya si Papang subong. Nga aman ka dulo? Hindi ka mang luya nga nadagdag cellphone mo kung naglitek. Naglitek naman cellphone niya? Dagdag cellphone niya, gina namin isang pag-light on bala kagina Action John. Oo. Ano mo kay ti ang aton Action Zil, wait lang gid. Action Zil, wait lang gid ha. Ga-echo ay mga ano. Ay, feedback. Feedback. Oo. Ara na Action John. Sige, go ahead. Sige. Ako ko kagina, pag light on sa may Ayala, si Papang Danamian, man mag-live mo. Oo. Gen mo klad ang tripod. Gen mo tang ang cellphone. Kagen tong-tong sa babaw sang patrol sa may atop. Te. Karon kay naghangin man atong battery rekta sa may siminto. Ano, gon? Sabi na mo, naging pacheck dito sa may baligyan sang tempered bala sa tubang sa katedral. Kaya bala, basi tempered glass lang naglitek Pag tanaw dito ba ang LCD gidaksyon dyan? No, kung paislan mo kuno daw 1.5 to 2,000. Kaya bala mo hulat-hulaton mo na lang nga mag-give up sa kagamo pagbakal bago. Gon? Daw nabuhinan ko no ang energy 1/4. Sige, hindi ka na mabuhinan energy mo nga ang imong ginahalong-halongan, naglitek sa iya? Ganit, bako ibutang mo sa imo wishlist. Pakayo mo imo ka LCD. Hindi sino nakabunot kay Papang? James, ikaw nakabunot kay Papang? Nakabunot kay Papang, kabalo na kamusang wishlist ni Papang. Kipan lang guro. Ayun, di purma. Kipan lang guro. Para sa Christmas party, kabalo na kamo. No? Kung may regalo kamo kay Papang, abot nyo na ako na nang dapat irigalo. Ginaaluluhan ka lang gina-stress-storya kung nagkano ka do kaluya. Base madalman sa blaho. Ayun, di purma. Haba ko do kaluya. Gina pwede ka mang luya nga nabuka cellphone mo. Hindi actually, wala yung man kay kabalo ka. Ever since kinatungtong, yung man na yan sa babaw. At top mong, base ko na timingan, giguro kagina, nga porting huyop ka hangin, amo to na palid. Kabugid, Action John. Hindi ba na tama, gid sa bika ni ang tripod. Pero kasipot pa siya gamay. Daw hindi balance, siguro Action John. Kaya ko hindi naman ko nakita ko nga naguyaw-uyan na, pero wala na ko nakahambal, kaya ginatadlo ko na lang. Kaya daw ang
Hindi. Mm. No, kagati isang ulihe na ano pa to sa live yung ano nagtiyog na lang yung video kaga nadagdag na to. Te, wala pa nga daan sa mga Grabe, case. no? Wala Grabe, case, no? Kung may, kung Subo- may case lang to, guro action dyan. Nag-umpok lang to. Galing Wala sa galit case. Wala gid. case. Wala. So, buod silingon, amo na subong perting technology, no? Mahal-mahal, pero with just one click, isa lang ka gios, laban-laban ka gigis balda. Tumugani, mga 5 ka tuig na ninguno sa iyang cellphone. O, anong 5 years? Hindi ko 5 years na. Oo, mga 5 years na siguro action dyan. Ha? Hindi, Hindi 5 years, siguro, 4? Mga 4? Mga, basi 2 years pa lang na, guro. Ang balya, mga 4 na guro 5 or 4 or 5 na. Ay, oo, sa bagay, dugay, naging man Ay nagali. daw mga 2017. To Hindi, kayo, hindi. 2017, 2018. Feeling ko mga 2019. Do mga 2019. Kaya sangop mga na kami sa kaso. patrol, amo nang nagbago cellphone niya mong kay kabalo kagat senso man ang tuntoy nga daan. Ayo di purma. At siguro mga ano, mga lagan, ginmanapat ka tuig. Mga lagan apat ka tuig. Subuot silingon, nagapatimaan ni na, nga kinanglan na nga, isla. Ayo di purma. Baka naman ang cellphone nga tag 20 mil. Te, ang balya, basta isa pa magabutan sa may December, hindi na sana'y magbakal sa cellphone. Mayo mo ng idea. Mayo mo ng idea. Pero base ng puti ka mo tayo bla. Ayo di purma. Pero halungan niya lang siya dyan, hindi niwat madagdag. Alungan niya lang, No, gid. kay ko madagdagan, ti usaag na gina. Kay Oo. dito kung naglitik-litik na mo. Sa aton blang nga mga ka-action, ano mo na obrahon nila? Ako akson zil kon example, be, ala ko sa gwa, nagabiyasa kay kabi di pa sa nga jeepney. Never ko nagakapyot akong cellphone niya. Why ko nagakapyot? Kay may tendency lang nga masalapay. Kung damo tao, wala mo ko nagakapyot cellphone. Ginatago ko na akong cellphone. Kaya nga, tunda nga worry, pero may masalapay, bla ka delikado. Wala ka basulon nga iba ni. Correct. No, oo, insakto gin-action dyan. Kaya ko kaya kisa mag-ipit ko sa tripod, ginakobda mo kami, ara kisa tendency nga magpitik, balaksyon dyan. No, ka magtabog ang cellphone mo, tika delikado pa, mayo pakaptan mo natin, ginan, do ka pantay man si Papang. No, teka namin, pag ginasang huyop ka hangin, ate, wala ginapunggan, nalagdagin sa action dyan. Gani, Pero kaya wala man. action dyan, Oo. Kasi pala magabutan si Papang, mako, subong pa lang, maano ka na, mga muyo ka na. Hindi, ilabo nga daan sa bato. Kung may bato ka na makita. Ilabo. Ilabo sa bato. Pangamuyuan mo na nga daan. Gani. So, kay Balyo, lagi may ano sa cellphone niya. Wala, makote mo na lang business mo. Yung mga kayo na lang niya cellphone action dyan. Pati Gani. super action dyan, oo. Halita rin subong yan sa may Lacson na action dyan. Sa may dalan Lacson. Din tampi naman. Dari sa may East West. Barangay 29 na di ayun action dyan, no? Sa may Kumbaga, bangko? pati- Sa may bangko? Oo, Lacson, oo. Ano, the extension na action dyan. Ay, hindi pa, no? Ano nga bangko, Action Zil? East-West action dyan. Sa may- Barangay 29. Sa may bangko Central Dampi. Oo, correct action dyan. Okay. Oo. Oo. Lacson extension. Hindi ko may ano, gid mo. Oo, Lacson. Lakson gid ya. Lakson gid. Oo, Lacson gid. Dre, makitaan sa reaction dyan, no? Dito sa may punta sa may bangko na yon sa may bangko sentral. Tamo-tamo, pakatama. Sini ang mga labay, no? Ang mga sakyan, kalabanan. Reaction dyan, mga motorsiklo. Okay. Dati, subong ang mga tricycle, gani, yung makalabay-labay. Hindi mo na nabita. Action dyan mo. Pero kung matagadlaw, hindi na din sila makalabay. No, kagati subong na action dyan, na di parahan ko do gadamo, nagitinibala ang homeless, no, kag ang mga patawag naton da may mga diferensya sa paminsaron nga kung kakisado ka delikado sa dalan action dyan. Mera Okay. ko kung kakisang nagulpi lang sila matabok so dapat sa aton nga mga kauturan, mga maneho kapin pa sa lakyan action dyan, no, hinaigit sila ilabi ni gitwara sa may pedestrian kay kung kakisama ayaw man action dyan, no, may mga diferensya sa paminsaron kay sa may pedestrian man sila gatabok. No, tagina, mga gani kaya naman sa mga pabang, inaisa kay niwapaktan dala, may mga dala sila nga kahoy, basta bala gulpi, magtabo karon kung ano ang dako pa nga risgo sa action dyan, no? Kaya so mga gabi, no, wala lagi sa nga bitaw ya sa diri nga area, pero normal naman ang lakat sa nga trapiko diri subong sagate may mga kalatuan, so mga gabi action dyan. Madayon gid sila kaya nga ton subong panahon no kanami wala gid kaya kagina ka eksperyensya sinisa asang gabi lang no diri nagtulo-talit gamay naman dasig naman to mga pila lang man ka minuto Okay. pero diri sa may Lacson wala gani ka basa di pero sa may ato
tubang isang PNB nga lakso na mo tondo medyo todo-todo ka ginaksyon dyan. No, pero diri sa may buto na sa tangop to pahanukoy ko din na pag checker namon wala man dito gani na matagid ang dalan pero diri dumi nga subong no nga gabi damo-damo pagid ang mga salakyan para sa aman sa nambal sa normal naman gid ang lakat sinikay diri sa may lakson gani wala naman dito sa masyado ni nga gina kayo no nga mga drainage kaya sa may Robinson so ayun kahuma naman ni action dyan. Ang problema na lang ged ari sa may dalan Araneta no kahit wala pa ged na human kung adlaw amo na ang concern man sang tawo kahit hindi ged makapagusto sini padalagan ko na congested gid katama ang salakyan when it comes sa lane man action dyan no kayang isa kalin na ginaugra pa sa may dalan sinisang Araneta. No kagati sa mga gabi man action dyan no sa monitor natin sa mga radyo na sire, wala na may mga kalabanan, may mga kilala na batian namon, may mga DOP action dyan, no? O kung na mga kauturan natin yung mayara sa difficulty of breathing, no? Sa amulan na ang mga incidente diri subong na nagkalatabo, pero sa mga police stations man, sa pag-checkyan natin, wala man sa mga recorded agad action dyan, kag subong nga gabi, ang mga inasala, di ba sa mga higad-higad action dyan, na nagamat-amat naman sila damo, no, diri sa may Lacson, may ara na diri sa tubang sa cyber action dyan, na may mga nagadugang nagid ng mga food cart. Nagligad, may daw isa, duwa lang, subong medyo madamo-damo na sila action dyan, no, nga nagabaligya dira sa inasalan, mga fishballs, may mga drinks man, do may ano nang 7-Eleven, may katunggali na action May kompetensya na. So, may kompetensya na, nagligad, dira na daklabanan, nga tambay ti ang mga subong BPO workers, no, nga ako na mga BPO workers sara na dira sa may mga inasalan action dyan kahit may mga lamisa man sila tag may mga pulungkuan tiya di pa man action dyan pero tiya mo lang na ang nila lang sagbot na man kay ti kung halinan nila na ginahimos man sila sa ato na dira nga pagalabay kada gabi man action dyan so gadamo naging gani no ang mga food carts ni iskandiin ka diri sa may area sa syudad sa Bacolod action dyan no kaga yes usabong action dyan no amoy na ang latest Pero action zeal kung lantaw naton mga salakyan niya, initanto mo sinakadamo na do nyinit ng gid ang nagabiyahe. Correct action dyan ang mga nagabiyahe subong na hindi na magina mo na kadamo no ang subong gabi action dyan no kagati buwas gali 16 November 16 action dyan Dasig lang no. Today actually is payday. Oo. November 15 is payday. Sa mga pulis, sobra pa sa payday day. May PBB na. Oo, may PBB na. Baka naman. Baka naman. Sino naman? Siya. Anyway, we understand them. Kabalo ka, Action Zeal, deserve na nila. Deserve. Gani, kay tiga baka-baka man sila Oo, dyan. isa lang at tumambal sa ila. Sana Sana all. Oo, imaya sa no pa. Let's wait. Sana all. Grabe ka. Oy, wala kayo pang pressure ha. Action dyan, baka naman. Sana all. 25 lang. Ang ano? Ang ano? May bagong ice cream subong sa Jollibee. Amo mabatian mo man tingog ko kung kay nano na tingog ko pa kaunon mo ko ice cream. Sana all. Oh, no, to ang linya guro ni Action Zeal nong anay-break ka naton si Action Zeal Minardo. Grabe masantanyag ni Action Zeal no. Ama ko man pa kaunon niya kuya ice cream mo pero ang tingog ta dogal. Dolo, so nagani ka butwa ma ice cream pagita Zeal. Ano na ginugurong kwa sang tingog tani no? Ang maginabasta ganito medyo, damo sang mga ginapanghikotar, medyo gano. O Zil, ice cream ka pa ne? Sige be, voice test be. Sige be. Sound check. Mic test. Kayo di purma. So, hindi mo kaya magkaon ice cream. Hindi ko kaya magkaon ice cream, subong. Ako masalbar sa imo. Kanag nami, namin ya palawayon, yun lang ko yung gali. Sana all. 55 lang to. Tag 55 lang. Basta magkaon ka ice cream, hungitay ka mo duwa ni James. Pasugot na yan. Sana all. Nung birthday na lang pala. Bigla makita ay ka maluhat ni Bernie maglapit ng mag-Christmas party na. Doon
Kasama ko ba na kay nung Bernie? Sana all ginakaidlawan. Sana all. Ito nagwapo ni Saha. Ay, kalain. Pag-meeting, tabalaw. Oo. Ito ka, gamay pa man tuligan sa lawas. Sa subong na nagdako-dako. Nakikali, grabe. Sa ko na magkaon sis girl. Wow. Sana all. Abaw sa ilang duwart niya to ah. Cheese curls galing iya nga sekreto ha. Si Sir Boy, hindi ginanugit sa ako na kaon sis girl si Berne. Amo na galing iya nga sekreto. Oo. Sekreto ng mga gwapo. Sana all. Pwede ko na maubos. Kinakimpitan lang. Ah, magaling kami kimpit ba? Ibang yun laway-laway lang. Sana all. Yan, kinakimpitan. Para hindi masubayan. Budlay no, budlay. Nami tani, Wala nasubayan. nami hirik kikadlaw do hindi kin masarangan ha. Sana. Ihanda na mo ko siya maksyon dyan ah. Hoy, ako pa preparado na kung nadaan, niligad pa ya. Kamalo ko ay ikaw gina daong sinisang 5,000 guro mo. Ang ba ko gani? Andun, ang ba ko pwede ni mo on the smell? Magic smell pag ako magbesa talent kapag yun. Masag ko hamba ko gani kay papang-pang. Parisan, taka ako madala kayo sa besin costume ya. Parisan, taka mag-chat siya yan. Ay, naglain pa. Amaya kabalo mo ka mag-chat siya para mas dali ko na ma-chat siya naman sama na iya talent. Pagkita ko gani action zero sang video, bala sang saot. Oo. Duduman ko, doon naguntat, naging ko saot mong sang college, pang pinakalas ko, doon mabalik naman taniya. Ayun, di purma. Gusto tagal kaya makita yung magsaot. Ay, wala mo ba ko nakita nga gasaot? Wala ton ko ginayang talent niya sa December ya. Hindi, sa Sabado, kadto ka kay makita. Ang balam to ka kung di ka makadto kay makita mo ko masaot sa Sabado. Ah, kabalo ko. Sige, sa Sabado, kayo lang kayo mag-duty kasi sa Sabado ba? Oy, action Zil, gasakay ka man mga Ferris wheel, gasakay-sakay ka man na. Oo. Di ka to, buwas day off, di ba buwas? Mag-duty ko, boss. Ay, duty ka buwas. Sabi ko day off, Walang buwas. kapos mo. Kay baka doon, tanay sa Yuno. Araw kami mga peryahan, kami to sa Yuno, ya. Te, pwede naman ko siguro makatanaw yan. Pwede, libre ka to sa tanang nga rides, basta ikaw. Ilang nakatanda yun eh. Hindi, ang bako librehon kayo sa tanang nga rides kung magsakay ka to rides. Basta, Kaya sa Vikings. kung magsakay ka sa Vikings o kung magsakay ka sa Ferris wheel, duha ka man ipapang. Sana all. Libre! Dyan. Libre, basta duha ka mo pares. Oo Oo ah. Nano, papag na gina. Oo, kadto lang to buwas kay para sa dia. Ang pamangkot ko masakay man sa. Amo nang dako dam ko tano. Sana Itong lahat na ng ataya balaw. Gani, man ako hindi ko na mahilig sa rides, hindi mo ko ginamapuslan niya. Hindi gusto ko yung puta. Hindi gipakadto to na kadto ako payalitan mo. Sa rights hindi ka. Sana all. Paan to. Ang dits kay yatid. Sa bagay, just kay kung madagdag ka tubig to paan mo. Oo, inaiya ko madagdag kay laban-laban kay sa buka ulo. Basta mapareho, ito ba lang sang gikwaan, baga, ito ba lang ano, hindi man tani. sige. Te, babay na. Babay na. Good night na eh. Ang sandyan ang ilang observation report nga gikan sa patrol ni Section Zil Minardo. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Night Patrol! Salamat kayo sa report ni Action Zil Minado sa Patrol Action Radio Philippine Standard Time nas 10:17 na. Okay, sa nakaulat na sa recap naton sa STL. Ari na mga ka-aksyon na recap naton sa resulta sa Small Town Lottery Draw. First draw naton mga ka-aksyon kay nasang aga, mga maswerte nga numero 7 kag 15. Sa liwat 7-15. Second draw naton mga maswerte nga numero 13 kag 20. Sa liwat 13-20. Third draw mga ka-aksyon, mga maswerte nga numero 1 kag 28. Sa liwat 1-28. Mayang gabi dira kay Ma'am Katie Ver.
Good evening man kay Ma'am Jinky De Lagdon, kay Mr. Arthur Jeff Vilazor, kay Ma'am Vanessa and Doc Matt Mayo sa mother dira ni Ma'am Jinky, si Mama Lole, siya nga father ko Sir Joe De Lagdon, kay Ma'am Alma Oligon, Sir MJ Season, Sir Noel Amor, Mikey Montilla, sa pamilya dira ni Ma'am Jinky De Lagdon ha, sa Don Salvador Benedicto, labi na sa may barangay Pandaanon DHB, madamo gid nga salamat. Ma'am Jinky halong dira sa Arizona, USA. Ma'am Lorna Diligencia, good evening. J. Romicilio Martizano, ayong gabi ng dira nag-monitor man sa may Canlaon City. Uy, Negros Oriental. Mayong gabi mga kaakso, no? From Negros Oriental. Ma'am Jocelyn, good evening. Araman si Ma'am Inday Blasa, nag-monitor sa itong pagpangalagad. Carlo Cayuna, Action John monitor lang kuno drao ang Cayuna family kag sa Bugos taga Isabela kasi manwa ko sa Isabela. Carlo Cayuna, good evening sa inyo dira kag sa Cayuna family. Ma'am Evelyn Sinaon, good evening Action John. Monitor na kami ni Nanay Evangeline, Lani Hulagay, Richard, kag Neneng Peruelo, sang puro Gaisano, Barangay Alihis, Bacolod City. Mayong gabi dala sa mga taga Barangay Alihis ha. Good evening and thank you Gade sa pag-monitor. No? This time mga ka-action, check naman nato ng report. Gikan naman sa Northern Negros, standby Action Roger, Action VJ standby. Dili kita sa report ni Action Nelson Patenio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Action Night Patrol Field Reports. Action Nelson sa report base kami. Yes, Wait lang din. Medyo sa iya, no? Sa iya, no? Sige, Action Nelson, tawagan ka lang namon liwat, ha? Tawagan ka namon liwat, kay para at least, klaro, gid. Klaro. Ang signal ni Action Nelson Patenio, no? Gikan sa may Northern Negros. I-check naton, be. I-check naton ang iyang linya. Subong gabi. Medyo ano, ha? Action Radio Philippine Standard Time na stress 20 na. Bo, mayo maning ano sa ako no? Subong actually sa UNOR, Miss UNOR 2022. Dikto ko alin naman nagkarapaos ko kay facilitate ko sa ngamon kandidata sa senior high school. And I'm happy to say nga bago lang gid ginkoronahan ang amon mismo nga kandidata. Perte. Congratulations kay Zoe Limson, ang Miss UNOR 2022. Grabe man, no? Sige, balikan natin si Action Nelson Patenio. Action Nelson, mayang gabi. yes, Action John, mayong gabete, congrats. Thank you, Gid. Kabalo ka kung tingog, nagparaos na kay, grabe nga training. Basta ikaw, walang kakupas-kupas na. Actually, samtang na auto di mo linya, tingala ko may gapanawag sa ako now. Nga? Gapanawag sa ako ng ang assistant ko to sa school. Gambal nga, kaging koronahan, daog ba, thank you, Gid. At least, mabalik ka gito, boss. in the after program, madiretso pa ko to. Abo, grabe. Walang tulugan. Wala tulugan. Anyway, magina kayo week bisa yun, no? Tika, Mudi ay. Gani. So, maranda, di ka pa karoon. Oo, amo gina. Sige lang kay tika balo. Pareho mo, pareho lang tanga dua. Ang kinalain lang sa akon kaysa private. Gani, sige. Anyway, tika mo, started Action Nelson? Yes, Action dyan na medyo matulutaw-hay karon nga panyimpo, no? Kagang aton sini nga mga kapulisan, medyo nakapulo pa huway ginagmay. Martes nga adlaw subong ti wala gid man sa mga dalagko nga mga bulo-balita sa naka-official nga nakabalhag sa blatter entry sa aton sini nga kapulisan except sa other wanted person nga gindakop kay na sang mga katapo sang kapulisan sa Banwa sang Tubuso sa may barangay poblasyon. Ang biktima ginkilala sa Kaysaim de la Viga, 39 anyos, soltero, kaga-residente
sang Purok Punta Cruz sa Barangay Poblasyon Tubuso. Siya ang gindakop sa aton sini nga mga kapulisan sa pamuno man ni Police Staff Sergeant Edgardo Plagata, ang warrant PNCO sa Tubuso PNP. Action dyan. Ang sospitsado ang nagapangatubang sang kasong PD 1866. Kagini siya ang may bill recommended sa korte nga 12,000 pesos. Ang warrant of arrest ang ginapagawa ni Judge Catherine Go, sa presiding judge sa Regional Trial Court sang branch 59 siyudad sang San Carlos nga napitsahan sadtong Enero 28, 2015. Medyo madugay-dugay man nga pagpanago i-action dyan sa aton sini nga kasuguan. Karon ini siya detinado sa custodial facility sang Tubuso PNP. Muna action dyan. Action Nelson, do nagpinta Flores man, di ba nakaligad? Oo. Di kamusta to? So far, medyo subong may nagapadayon pa nga mga sports activities. Kagiban pa nga mga kabuas gani. Sige pagali. Ha? Sige pa. Sige pa ang mga hampang subong da. May mga swimming, taekwondo, badminton, damo pa subong. Pero sa ano nga highlights how? Humana Humana. Tapos na. Pero mga post-events na lang ni. Mga post-events ba lang wala natapos kay ginpang ginpang idog tungod sa panahon bla tungod bagyo. Okay. Oo, to ang ilang mga finishing touches nagabot pa sa sini nga mga mga pizza. So well anyway, telepuspuso na gid man So bot silingon ginsigil ang nila bisan action Nelson. Ginsigil lang nila kag most probably ini nga mga simana mahuma naman action dyan. Gina mga basketball naman lang nagkalabilin mo. Okay. So mga sporting events na lang ginagkarabilin? Oo, amo naman lang nang nagkalabilin dire kay mantiga preparar sila. Buwas gani may meeting naman para sa preparasyon sa dason nga bulan sa Disyembre. Buwas mayara sang meeting sa Mayor's Office sa San Carlos City para sa preparasyon nila sa Pasko. So diri sa Calatrava ti pitsa 16 kag ang balita diri gina-confirm ta pa kay man may mga bandang sa opening sang diri lights on subong man sa Tubuso sa pitsa 10 sang Disyembre ang lights on nila action dyan. So medyo okay. May mga gali na para na sa Christmas related na. Oo, Christmas related na ang ginapreparar subong kay manti pizza 15 na subong mo. Tiyan mo naman lang na ginapreparar nila para sa sunod nga bulan action dyan. Medyo masulusad dyan ng Disyembre ta kay ti una ni nga Disyembre sa pagbalik sang sang wala pismas sang medyo nagtulotawhay na ang panyempo kag mantindi lang gid patuyang kay ti Calatrava namon di may 5 kami di ka confirmed cases ang COVID. Bago na fresh cases na. Oo, fresh cases na gapon nga release sang Calatrava epidemiology diri sa action dyan sa health office sang Calatrava. Medyo careful lang ginagmay kay actually hindi ta dapat magkumpiyansa kay harap pagyapon Amo gani man ang dinaguso kag ang ang mga kapistahan kag hindi lang magsaligid kay ara pa na sila da. So amo na action dyan ang pila ka mga impormasyon balita nato madulong karong gabi para sa action night patrol. Gikan diri sa Banuasang Calatrava aksyon nyo Nelson Patiño na sa balitaw na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radio! Night Patrol! Salamat gid sa report ni Action Nelson Patiño gikan naman sa Northern Negros sa 1st District sa Negros Occidental.
sa mga balita nga natipon. Gabi kalino abisan tapos na ining ginapadigayon nga Pinta Flores Festival sa San Carlos. Gasigi-sige po na mga post activities ilabi nato bala ang mga wala magkaaksyon na dayon bagod man sang pag-inulan kinalikdan nga mga sinimana. Di importante nagsigi-sige mga kaaksyon no. Ang ila naman nga mga events. Anyway, bago ginamo mga kaaksyon dra sa University of Negros Occidental Recoletos, ginkoronahan bilang Miss UNOR 2022 ang pangbato sa Senior High School Department sa IS Grades 11 and 12 nga si Zoe Limson. Swerte Hakot Award. Do hindi agad pagbinla ng iban. Importante no? Ang effort sa mga kandidata nakita man natin and well paid off man. Congratulations sa liwat mga kaaksyon sa mga winners dira. Sige, antes mga kaaksyon na report ni Aksyon Roger Gutib. Diri naman kita naywa sa resulta naman sang loto sa nagahulat-hulat dira mga kaaksyon. Sang resulta sang loto, ari na ang resulta mga kaaksyon. Resulta natin sa Ultra Lotto 658. Na may jackpot prize nga 234,226,692 pesos and 80 centavos. Ang winning combination mga kaaksyon 10, 41, 29, 46, 58 kag 13. Sulitin ko 658 na may jackpot prize nga 234.2 million pesos. Ang winning combination 10, 41, 29, 46, 58 kag 13. Sa ito naman mga kaaksyon, Super Lotto 649 nga may jackpot prize nga 37.9 million pesos. 37,927,156 pesos and 80 centavos. Ang winning combination sa 649 9, 13, 15, 7, 40, kag 43. Sulitin ko 649 winning combination 9, 13, 15, 7, 40, kag 43. Aton mga kaaksyon nga 642. Aton nga Grand Lotto ni na may jackpot prize nga 9.7 million pesos. 9,754,195 pesos. Winning combination 642 4, 28, 36, 16, 40 kag 13. Suliton ko 4, 28, 36, 16, 40 kag 13. Sa 658, 649, kag sa 642, wala sang mga nagdaog. Ang sa sunod, pwede pa kamong kataya. Kay base ka mo ng masunod nga tagdaog sa ton nga loto. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 10:31 na. Maayong gabi ko no sa mga kilala ko da sa may Boston, Kabog. Mapatamyaw sila ko no, ho? Pwerte mga taga Boston, Kabog. May Boston kilis mo. Bago na nga lugar na sa Kabog. Good evening kay Francis John Ibanez. Ma'am Didi Ngaloamiento, good evening. Aprik Mandi Uya, good evening Action John. Mayang gabi sa inyo sir, kag sa mga kadis nun. O sa mga taga-kadis, dra, mayang gabi. Halina kay Francis John Ibanez. Toto Asis Mahinay, hello. Lenny Linzulueta, mayang gabi. Mayang gabi dara sa imo. Araman si Sir Mario Olvido Alquiza. Action John, good evening. Monitor lang sa Senda Lugway. Asa may barangay Balaring sa may Silay City. Sir Mario Olvido Alquiza, good evening. Thank you, Gade. Ara naman si Sir Alex Montesa, naga-monitor. Ara sa kunusubong sa ilang balay. Sir Marlon nga pagpaunay-hunay kag pagparakurok sa Action Night Patrol. Ruby Ardiente de la Luna, good evening.
Reaction John, Leo Tamyaw sa mga bata ko. Si Kyla, Karen, Jan kag Bonbon. Thanks gidalin kay Mama Ruby de la Luna. Alin na kay Ruby Argente de la Luna. Mama, yung gabi dira sa inyo Sammy Roger Wing. Good evening, Action Radio. Listening from Hermelinda Homes, Mansilingan. At taga Hermelinda, gali. Taga Hermelinda, si Sir Rogers, Sammy Roger Awing. Sir Lagaw, kung nadabalakis sa may Hermelinda Homes. Kaya may ara kami na nga, amon, barkada man, nga galagaw kami na permisa ila. Taga dra, kagali. Maporok-orok na kuno si Sir Melili Oligo, ho. Ginapatamyaw dali ni Sir Alex Montesa, sila ni Ma'am Van Mayo, Doc Matt Mayo, sang Rochester, Minnesota. Araman si Ma'am Jinky Dialagdon sang Phoenix, Arizona. Subong man kay Sir Melili Oligo, naga-monitor gid sa aton nga pagpangalaga. Dennis Nuestro, good evening, Action John, Action Zil, sa mga ka-aksyon mahing gabi man. Sa imo da, Sir Dennis Nuestro, maayong gabi man. Pero this time, check ta ng report ng aksyon na Roger Gutib. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Action! Night Patrol Field Reports! Action Roger sa report, please come in. Yes, action dyan. May gabi sa mga ka-action dyan. Nagpadayon ang night market dari sa may siyudad sa Cadiz kag ginalugok hindi sa mga tao action dyan. Kamay pagati, hindi naman magtupa ang ulan, pero kaina, nagtupa agad kamay ang ulan. Pero kasi ang iba din may mga kanupi man, kadamo sa mga pwede mabakal ng mga local product, kag subungman mga produkto sa uma, kag subungman ara ang tanan kung ano ang imong gusto, basta may kwarta ka lang. Kadua nga gabi isang night market ngayon yung kapulisan, para yun man nga nagabantay sa palibot diri sa may Cadiz City Park, kadamo sa mga naobserbaran nga mga PU1 o patrolman ng mga ranggo, mga hubin nga pulis, kaya karoon nagabantay, kaya sinupasa kay pulis Lieutenant Colonel Heljan Dispe nga ang kapulisan iya magabantay gid sa palibot sa sining madugok o madamo nga tao nga nagadugo karon sa sining night market nga sinupasa kay Mayor Salvador Bading Escalante magatapos ini sa unang nga semana sa bulan sa Enero 2023 sa ini sa Trekkings ginalantaw dire nga sa ini kasinyales sa pag ulabin alibantar na pagbatak production dyan sa ekonomiya. Dari sa may siyudad sa Cadiz Action dyan. Observara natin may ara nga taga-sagay, taga-manaplaman nga naga-kanto kag naga-observar, naga-pamalaklong, galagaw-lagaw man sa sining night market action dyan. Now, sa pila natin ka mga police report, girlis ang anong tanan ka mga persona nga rin na dakpan ni tinigdan nga Domingo sa pagpatigayon sang sugal. Dari sa may Proxool, Barangay Zone 1, rin gindakop ni sila alas 4:40 ng takna sang hapon. Kag ini nga pagdakop aksyon dyan bago sa parahin sa gihapon kampanya sa kapulisan sa pagtapna sang illegal nga droga. Ang intelligence operative sa nga kapulisan sa pagpamuno ni Police Chief Master Sergeant Romar Bayuna kag under sa supervision ni Police Lieutenant Colonel Heljan Dispe ang nagdakop sa sining masunod nga mga tao nga nagapatigayon sang illegal gambling kag violation sa PD 1602. Ang ila sining hampang tungit kag tungod sini sa mga report man sa kapulisan sa ila sining nabaton na mo ini operate ini ang mga persona nga nigatungit ang ginpangdakop dire una nga gindakop action dyan ining ang isa nga ginkilala sa kay daligid lang ubawa ako anggid ang senior citizen but hindi man makita mayabi ang penmanship sang sang this officer. Ang isa ka 63 anyos nga gindakop action dyan, gikilala ini sa kay Roberto Siles, 63 anyos sa ginad.
residente man sa Puroksuol, Barangay Son Juan. Gindakop mandri mo si Hinises Hinlo Upanda, 29 anyos gidad, soltero. Residente man sa mga lugar, kaga Russell Bismanos, 47 anyos gidad, may asawa. Tanan residente sa Purok Pasel, Barangay Son Juan. Ang nakuha ini sila sa isa sa table 1 nga sa diin nag-ampak sa tungid. Inakopagid ining si Joselina Almacin, residente man sa among lugar, kag subong man ang iya pagilupod sini nga si Norma Canillo dispi man kaniho. Iniya 37 anyos, kag ginakop man ang 46 anyos, nga ginkilala sa ako ni sa pagidgali ka kwani isa ka senior citizen pagid. Aging kilala kay Raymond Abrigoso, 68 anyos. Ini sila ang karon gin-release matapos nga natapos ang prescribed hour of detention pero sa pulis nga iga-file nila ang kaso, regular filing. Nakuha ang dua ka set sa baraha nga ebidensya ini. Ginakuha man ang kwarta nga nagbalor 210 ka pesos. Amo ang ginapatian bit money, ati ila iniyag ipresta sa korte pag-file siyang kaso ina sa Tibul 1 man. Ang isa is Tibul 2, 205 pesos ka kwarta, ang isa man kaset siyang baraha ang na-recover. So manaksyon dyan at marunong nga report gikan diri sa may syudad sa Cadiz, sa norte kamay sa probinsya sa Negros Occidental. Para sa Aksyon at Patrol, ini sa Aksyon Roger Guti report. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Action! Night Patrol! Salamat gid sa report ni Aksyon na Roger Gutib. Di ka naman sa 2nd District sa Negros Occidental. Aksyon Radio Philippine Standard Time nas 10:39 na. Maayong gabi nila kay Ma'am Karen Milaflor. Monitor lang kuno sa may barangay Tangoba. Danilo Sanzino. Good evening Sir John. Monitor lang kami. Asa ka Kanduni? Kamusta dira sa mga taga Kanduni? Sa mga pamilya Siligbondra, mga pamilya na mo, no? Sa may Kaningay, sa Kanduni, mga kaaksona. Mayang gabi dira sa inyo tanan. Donald Cabasag, naga-monitor man sa may La Carlota City. Sir Donald Cabasag, good evening. Teresita Batik-Batik Suela. Good evening, Action John. Ma'am Teresita, good evening. Ara mag-monitor si Ma'am Homa Lumina. Sally Auke de Sousa, good evening. Good evening, Action John, watching from some village. Natarsahan gid sa kuno kay Zil. Perte, no? Corns Gariando, monitor always, Action John from Ilog. Maghalong kita tanan. Yes, Ma'am Corns, halong kita always. Hoy, ara naman si Sir Barky Tribe. Mayang gabi dira kay Kimpo Yulo Norbing Galicia. Kay Ma'am Gina Galicia. Always ginayang nagapamati, no? Huwag ginayang untat-untat. Family Lubugdang. Nasa Hermelinda. Oy, mayang gabi igid. Ara man si Sir Eric Fernandez. Mayang gabi ko no, ano? Ay, migo ko idol! Sir Indran, on board sumong sa Strada Patrol. Duty investigator mo si Patrolman Londres. Sir Indran drama K9 sa Station 6. Idlaw naman ta kay Sir Indran ba? Ugay nit nga duwa, sir, wala ka kitaay, no? Saan naman taliwat na kitaay man? Sa una, basta mo sila nga tiyempo. Nagahapit gid ko na da. Kinikisubong do medyo sako-sako gid sir eh. Mapit ko da dason sa imo ah. Hindi ko dyan po malimtan, kikabalo ko layo pa lang, nagasinaaw, no? Agot inayan! Oy, Father! Father, good evening! Ang aton to, Father, nga, si Father was also before, I think sa arts ka, Father, no? Saan ko sa arts, ari pa ni si Father inayan sa arts, eh. May connection dyan yung monitor sa imo baybayon, sa punta, Taytay. Proud Unorians. Yes, of course, Father. Kay dos ang governor ko sa College of Arts, Father, do ara pa nag-part-time, I guess, sa arts man mong, no? Father Agot, good evening kay sa tanan yung taga Punta Taytay.
Sige, ibando kayo naman. Diri kita sa balita man aksyon VJ Pasible gikan sa 5th District sa Negros Occidental. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Action Night Patrol Field Reports. Action VJ sa report list kami. Mayong gabi action dyan, kag sa aton sinino nga mga ka-aksyon nga nagapamati dili sa aton sinino nga pagpanagad sa siniya nga Martes nga gabi action dyan. Anyway, gindabot naton si Police Captain Joseph Partedas, ang hepe sang Isabela PNP, kag ginpahayag sining nga fourth and last quarter sang tuig 2022 action dyan, no? Ang crime rate no, sa Banwa iya sang Isabela usually no, suno sa hepe ining mga insidente nagkakatabo every weekend kag ilang ginalantaw is bangod nagbukas na no ang meeting season kag Panueldo kag usually suno sa hepe ining mga insidente ginalakipan sang physical injury o kon alarm and skandal bangod man sa tuman nga kahulugbon. Suno pa sa hepe ining mga na-mention naton nga mga insidente nagkakatabo ini sa mga nabukid nga bahin sang Isabela bangod suno kay Captain Patedas nagka-coordinate man sila sa mga barangay officials kag mga barangay tanod no para sa ilas sa iyang mga intervention. Kung illegal drugs naman ang paghahambalan ginpalayag ni Police Captain Partedas nga sa 30 ka mga barangay sa Isabela nagdangat na sa karon sa 21 ka mga barangay ang tigayon ng nangin drug cleared as of now. Kay according sa hepe amuni ang handom sang lokal nga gobyerno sang Isabela nga mangin drug cleared ang munisipalidad no ti atubtob sa karon padayon man ang pagmonitor kag ang surveillance nga ginapatigayon sang Isabela PNP sa mga identified drug personalities lakip na iya ang mga newly identified drug personalities. Ang goal karon sang Isabela PNP is madugangan pa ang mga barangay nga mangin drug cleared sa ulihi. Apisar sini nagpahanomdom ang hepe nga hindi po silingon nga drug cleared na ang isa ka barangay okay na no. In fact suno sa kay Partidas ongoing sa gihapon ang ilang monitoring sa ining mga barangay bangod mayara gihapon sang posibilidad nga makasulod ining mga drogista nagikan sa mga kaiping nga mga banwa. That is why nga nagahingyo gid si Captain Partidas sa bulig sang mga barangay officials nga magpadayon no sa pagmonitor sa ilang sinitag sa mga barangay. Action dyan, yari ang dugang pahayag ni Police Captain Joseph Partedas sa aton sini nga interview. Subong na ang mambalata ng incidents na nakatabo tungkol nga miling season na no? Tapas. Ang incident data usually ga-occur during Saturdays or weekends. No? 5 days, Saturday, Sundays. Tungkol na dira, no? Pangildo. Ang mga incident usually kakatabo like physical injury o kung alarm and skandal tungkol sa mambata nga tuga sang kaubugon. Usually, yung mga nakatabos mong sa mga nabukid o kung nataas na bahay na sa Banwa. So, may mga intervention pala dira, natapta natin ang ato ng mga baranggayanan dira da, no? Labi na ang ato nga Chairman sa Prison Order ang kagawad ng kapitan ng mga barangay tanod. Ang kabahin gid lang sa aton sining interview sa hepe sang Isabela PNP. Action dyan so far matawhay man no ang bahin sang 5th District sa siniya nga mga tiningon. Balita nagikan sa Banwa sang Isabela. Ini si Action VJ Apasible. Una sa balita na sa Action sa pagkulod Action Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Action Night Patrol. Salamat gid sa report ni Action VJ Apasible gikan naman sa 5th District sa Negros Occidental. Maayong gabi dira kay Sir Pablito Benedicto naga-monitor man sa aton nga pagpangalagad subong nga gabi. Aksyon Radio Philippines Standard Time nas 10:47 na sa aton nga pagbalik mga ka-aksyon ang balik man nga report sang patrol diri sa gihapon sa inyo patuntunan Aksyon Night Patrol. Stand by. Barangay 684 Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God!
Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ari, amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like mayara gid na butang sa module nga i-search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Ti laktawan lang nanay. Tapos, ano naman, brown na dason. Brown na dason singaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Nagulam ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtuto sa akin nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga isulat ko kung anong imuon. Ng pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw. Gusto mo ako do ano naman daw. Gusto ko basta hindi ko pa siya ma-expect nga madaog. Wala nga ma-intra siya sa ARB 4 piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fritz Alanga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose nga kubos nga eskwela. Primary kag secondary lang na. For bugtaw. I-record ang kinanglanon nga makapag-tisipar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon niya sa umuan kung naman natin. Update mga siya. Matinandao na siya. Damo to nogin na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga klase ko nakadaog ka man rapo tatugan ko balala. Tisiling ko sa iya. Ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo. Tiyo mo. Kikayuan mo na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko na nga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkormanda, tisiling ko pasalamatan tagin ng Action Radio. Kaya pag-open siyang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mong ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan na reporter dirakay. Kung wala ako nagapamatik kami sa Action Radio, wala kakaabong sa premium sa Action Radio. Kaya wala kita kapamatik. Tungod sila kaya ako sa Action Radio, maskin gubaon na nga, nakabatik ko. Ingat na tanong sa Diyos ang pag-ubay nga pamati ka kay nga mo ito mapag-abay kung pritsa lang agi kaya nga mo ito. Muna ka lang. Dako na bulig siya. Kabulig na siya kay magamit mo sa module mo. Di, kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano pasalamatan ka? Madam, salamat sa iyong Action John Diaz sa tanan-tanan nga sa Action. Madam, salamat sa inyong cellphone sa bong dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano naman, message mo sa iba niya mga estudyante? Para sa iba man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Ti basis na son, inyong one time nga makaswerte. Makadaog. Ano ang balong kay Lola mo nga siya nag-ano sa inyo? Siya ang nag-ano sa akon nga masiling nga mapadalaman sa istorya.
May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan nabe. Last salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Ano man nga oras ka. Night Patrol! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 10:53 na. Sige mga ka-aksyon, i-check na naman nato ng aton nga patrol. Ang balik nga report naman ni Aksyon at Zil Minardo gikan sa patrol mga ka-aksyon. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon! Night Patrol Field Reports! Aksyon Zil sa report please kami. Aksyon dyan, ginpahayag ni Omar Diaz, utod sang biktima nga si Brian Diaz nga ginutang patay sa barangay Estiferia nga nagapati sila nga may kaangtanan sadto sa rape nga kaso ang motibo sa pagpatay sa biktima. Suno kay Omar, posible nga pagtimalos ang rason nga pagpatay sa biktima bangod sa pagpanghimulos man sinisadto sa bata sang iya nga live-in partner. Ginapatihan man sang utod sang biktima nga gun for hire ang suspetsado nga nagpatay sa iya utod. Gintugda man ni Omar nga antes pa ginapatay ang iya utod, mayara na tawo nga nagabalik-balik sa ginistaran sini sa barangay Estefania apang hindi nila kilala. Siniaksyon dyan na madumduman naman sang tinalakdan nga nagapungko ini ang biktima sa gitiro patay sang isa ka suspetsado nga nagasakay sa motorsiklo. But silingon aksyon Zil, ining victim, ang victim mismo was confirmed nga previously may case nga rape somewhere in Silay. Yes, correct action dyan. So, no, sinisiya utod, no, ang maggabata na sinisang iya live-in partner, tawag ni action dyan, no, kung sa aton, paismanak. Manak. Manak. So, sa posible, action dyan, no, nagapati ni si Omar Diaz, ang utod ni sang victim nga si Brian ngagali sang tinalikdan amo ni ang kaso kay may sexual assault si sabay action dyan no kag the 2 counts of rape ni action dyan na ang case sini nga kaangtanan sini no sa may rape case sa iyang bata sa nga live-in partner action dyan. Okay. So both silingon silingon action Zil ini nga case na file gid siya and then siya ginatudlo nga suspect. Both silingon bulagay ni sa mong live-in ito nga previous nga ang manak to mong na allegedly ginimuslan. Yes, correct action dyan. So ang ilagay na lang to nga suspect gun for hire related sa amo to nga case. Yes, amo ina no sa pahayag siniya sang iyang utod nga si Omar Diaz action dyan. Na-interview niyo kay Action Zil si Omar. Yes, action dyan. Ano siya sa mga Diaz nga nadakpan sa sila may idea? Action dyan, no, kandigan confirm ko to sa may sila isang pagkadtok wala dito paglagaw. Isa pakaisa gin man action dyan. Pakaisa Ano? Ay, nadula sa Action Zil. Pakaisa or pakaduwa? Ano sa Action Zil? Pakaduwa, do hindi ko lang ano pakaduwa wala sila action dyan. Atong no? Nagtrending. Oo, kay tigin tamangkot ko dito ang isa ka pulis nga sila action dyan, no, nga related din man sila sunod diri sa kay Diaz nga na priso man sa related sa 9165 o nga case action dyan. Okay, sige. Yes, action dyan ang ini nga balita ang ginadulong sa inyo sa life extension. Ini ang dekalidad. Salamat gid sa report ni Action Zil Minardo sa patrol. Mayang gabi dira kay Ma'am Van Mayo, no? Araw naga-monitor. Good evening kuno. Good morning to sa ila. Agas no na subong sa Minnesota, USA. Ano subong mamaw? Fall?
God bless. Work muna tayo. Sige, ma'am. Thank you so much for monitoring, no? Nakay-ngagaw, gid si Ma'am Van Mayo. Mga ka-aksyon, inyo na batian ang kabugusan nga pagpangalagad sa atong palatuntunan Aksyon Night Patrol Program. Martes kita nga presentation, November 15, 2022. Salamat gid sa ato naman nga Patrol 2, ato naman nga Navarra Patrol with Aksyon na Zil Minardo. Upodra, back-to-back si Aksyon na Papang Nixon Tahoma. Ato nga News Center from Martes nga edisyon, upod naton ang puwersa ni Aksyon ang Defensor Lisay. Dahil naman sa Studio A Master Control sa ato naman nga technical side, upod naton si Aksyon Elmar Madera kag Aksyon Christian James Binares. Oy, salamat man gali sa aton nga mga aksyon correspondents. Sanday aksyon na Roger Gutib sa may 2nd District. Aksyon Nelson Pateño sa 1st District. Aksyon na VJ Apasible gikan naman sa 5th District sa Negros Occidental. Mga ka-aksyon, sa ngalan man sang inyong regular nga anchorman sa silinga panutuntunan, Aksyon Eric Magbanwa, talos kita temporaryo, basta Martes nga edisyon, akong inyong kaupod ri mga ka-aksyon, Aksyon John Diaz. Nagapasalamat gid sa inyong nga tanan, sa bilog ninyo nga adlaw, nga pagpakig-upod ri sa aton nga pagpangalagad mga ka-aksyon, hindi lamang diri sa Aksyon Night Patrol, kundi sa bilog man nga programa, no, sang Aksyon Radio Bacolod from sign on to sign off. O tubtob naman buwas mga ka-aksyon sa Aksyon Reports first portion, hindi ka madara maghalin, hindi na paglisuang ang inyong radyo. May kaupo naman ninyo si Aksyon Fred Salanga. Sariwata kong inyo alagad sa kanginan Aksyon John Diaz, nga nagasiling salamat gid sa inyong pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio!